Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 20 na, bulan sang Mayo, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports. Mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga operator sang jeep di pasahero, mahimo lamang makapatuman sa bago nga taripa kon mag-comply pagi sa pagkuha sang special permit sa LTFRB. Barangay Kagawad nakaluwa sa tuyo nga pagbuno sa iya sa siyudad sang Kabankalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapangabay sa pagangop sa mga overseas Filipino workers ang UWA o kon ining Worker Welfare Administration angot sa pagkadili sang mga resulta sa COVID-19 nga testing. Sudo kay UWA Administrator Hans Leo Kakdak sa kadamuon sa mga OFW nga yara sa pasilidad sang kwarentina, sigurado nga madugayan gid ang pagpagwa sang resulta sang testing. Hinyo ni Kakdak, hindi lang magbiya sa quarantine facility, tubtob wala ang resulta sang ila sinit testing kag by batch ang pag-release sang resulta. Madamo na nga mga OFW nagareklamo bangod iban sa ila naglapaw na sa 14 kaadlaw sa quarantine facilities pero wala sa gihapon makapauli sa ila pamilya bangod wala pang resulta sang COVID-19 testing. Ini madamo na ang nagapangabay sa mga kauturan naton nga mga OFW. Ano bla kahidlaw ina? Napila ka tuig ato sagwa pagkatapos pag-abot diri sa Pungsod, Pilipinas, ibutang mo, i-quarantina mo sa sulod sang 14 dias. Tapos may mga swab testing pa na. Pagkatapos pag-abot sa ila banwa, sa ila probinsya kag kasyudaran, another 14 kaadlaw nga quarantina. Di o galing ang problema mo ni. Ihimplo na ito ng Bacolod. Mga OFW maabot dire. May ginapaabot gani kita nga madamo naman nga mga OFW. Halin dito sa ila ginalinan. Si por ejemplo sa Manila,
i-quarantina sila halin sa pungsod nga lagi nalinan 14 dias swab test kag iban pa na. Pagkatapos pauli sila diabe ihimplo sa probinsya sang Negros kag Bacolod. Tinatural liwat sila ipaidalom sa 14 kaadlaw nga kwarentina. Kama 14 kaadlaw na mapatay ang kagaw. Pagkatapos swab test naman. Ang malain nga ang nagakaatrasar kay ipadala pa naton ina dito sa Iloilo. Kagang Iloilo among mapasilitate sini. Nagakinanglan pa sang pila ka adlaw antes ibalik diri sakon o kung sa aton dire sa Bacolod kag probinsya kag mabalaan ta kon bala negatibo o positibo ining mga OFW. Amo ina ko gabalaan nga masyado ka atrasado. Di natural kung ikaw OFW, anom ka bulan ka sa iban to, nga kapugsuran, nagpauli ka ni, isulod ka kwarentina, 14 dias sa Manila. Pag abot rin sa Bacolod kag probinsya, another 14 kadlaw, gahawa-hawa ang pagginawa mo. Luwas ka daw ginakulbaan ka, base magpositibo ka sa COVID-19, ang kahidlaw gid sa imo pamilya. So matotal, ang may diferensya sini, amo ang mga testing center naton nga wala kita diri pasilidad diri sa Bacolod kag probinsya, ipadala pa naton didto sa Iloilo. Kag kun maatrasar ang pagpadala sang resulta diri sa Bacolod kag probinsya, nagakaatrasar man ang pobre naton nga mga OFW nga daw maano na nga kahidlaw sa iya pamilya sa pila ka tuig, pila ka bulan nga wala sila nagkit-anay. Kakulang sang pasilidad ang problema. Hindi ba natin mabasol ang gobyerno kay ining kagaw, ining coronavirus nga ni, nagtuhaw gulpe nga wala kita makapreparar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na morning na. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Magulugal umon ang panahon, ti Mayo subong gatupa na giman ang ulan. Tig-ulula na giman Mayo, Hunyo, Agosto, sige-sige na ni. Amo ani nga mas maayo ang pagbukas ng klase sa Agosto kay kanay-kanay na. Pero Hunyo yati purti ang pagtupa sang ulan nga makahatag sang pamalatian sa aton mga kabataan. Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang mga merkado sini nga adlaw? Nakapanghimos na kamuda ang iban ara na sa mga merkado, bit-bit na mga alat it iban pa para sudlan sang mga pagbakal sudan, utan o kung ano pa nga mahibo gawion sa sulod sang puluyan. So check upon tayo na
kung kamusta ang dalanon, kamusta ang palibot sa syudad sa Bacolod, kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Updan kita sang aton patrol. Balita sa Patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Good morning man sa aton mga suki nga tag-palamati diri sa Burgos Public Market. Alas 4, Action Fred. Abre na. Nagliga to Lunes, Action Fred. Kunti isang Lunes daw mo reklamo nga mga nagapamalaklon kag of course nga nagabaligya kay alas 6 nagbukas sa to sang Lunes pero subong Action Fred. Alas 4, abre na, plastado na Action Friend. Ang mga baligya subong diri sa fish section sang Burgos Public Market. Antes ang presyo, ang sitwasyon sa dalanon sang siyudad sa Bacolod masyado pakatawhay. May pipila na Action Friend ka mga kauturan naton, mga drivers ang nagabiyahe subong aga going Central Market halin sa home site. Ang iban man temprano pa nagabiyahe shopping sa sininga kaagahon. Now, ang aktibo sa gihapon ang aton mga kapulisan fielded sa area sa nga merkado, especially ang ginatawag nila Action Fred nga patrol base nga napahamtang sa area naman sa may Lupwest East ayon may-ari man diri Action Fred sa may area naman sa Burgos Hilado o particular sa may Hilado area kung sa Libertad naman Action Fred napahamtang man sa area naman sang sa dalan sang Lopesayna sa kilid mismo sa Libertad Public Market. Subong nga aga ati diri nakita presyo na mismo sa mga nagapanguna nga isda available subong nga aga diri kay Maymay Action Fred tatlo ka klase ang sa iya mo. Ang lubo-lubo subong yaw kampiyon ng kolor. Preska katama nga lubo-lubo no. May tagpila subong ang lubo-lubo tamay. 140. 140 ang lubo-lubo. May available diri Action Fred aloy no. Ang aloy ta Fred tagpila. 160. 160. Oo, may matan man to, no? Matan o tagpila subong. Amo man, 160 man. 160. Amo ning available subong sa kay Maymay Action Fred, no? Piyak diri sa kay Ungi, bangros available. Ngi, tagpila subong ang bangros tangi. 200 Japon. 200. 200 ang presyo sang bangros pero di gid madula sa lamisa, especially sa baligya subong ang marot no, si marot pare tagpila 160. 160 amo ni ang presyo subong sang marot. May kon man diri available man diri Action Fred ang ano ni nga isda to tabagak mo tagpila 100 pesos per kilo. Amo ni ang presyo sang tabagak no. Available ni sa karon ma'am morning. Diri naman kita Action Fred pakadto naman kita sa kay amigo taho mga panalagko naman ni Action Fred no. Pre tagpila subong ang pre ano ni nga Blue Marlin no. Blue Marlin. Yellowfin. Yellowfin. Tagpila na siya subong. Yellowfin 350. 350. Ang Blue Marlin 400. 400 ang Blue Marlin. 350 Action Fred ang Yellowfin. Muli ang available subong diri sa Burgos Public Market. May isa kay kagina Action Fred sa kay dito sa Piyakay Bupit ang area ang Lucos Action Fred nga tawag nila rambutan pero rambo ni nga Lucos. Dagko ni siya Action Fred nga Lucos. Kung tawag rambo, dagko. Dagko. Oo. Ang tawag nila kagina pamangkaton nga klase nga Lucos di ba dagko man siling niya sikat diri rambutan. Ko rambutan kay prutas man ha. Di rambo pero ang tawag namon diri rambutan. Rambo is tag 280 ang kilo Action Fred no. Available subong ang boneless. Tagpila ni boneless mo boss? Bulinaw na kagnipis, 200 ang kilo. 200 ang kilo? Bulinaw na kagnipis. Ang tabagak, 180. 180 tabagak. Pero boneless na? Boneless filet na. Boneless filet na Action Fred, no? 180 tabagak.
Pero ang kuan ni siya may bulinaw nga boneless man na tagta 200 ang Ang bulinaw nga bunles namin na kilawon. Oo, rekta na kilaw kay boneless na 200 bakal ka na lang kag ti sibuyas ano pa ning mga panakot bas kinilaw blaw ati the best pag ini siya action Fred. Uy, ang ginapangita mo subong action Fred ang kasag na regular nga size ang kasag tag pila di ayan. Ma'am tag pila subong ang kasag damo ka kasag subong ba? O din ni alin? Sa Ibi Magalona. Oh, Ibi Magalona ni nga kasag action Fred. Mga regular gagmay ni no, saksak. Oh, saksak. Pwede man tag pila? magpili. Ang amon nga baligyan ay tag 100 ang kilo. Pili na siya. Pili Mga na na tambok na tanan. Tambok, oo. Tapos may natado man tag 20 tumpok. Oh, atado action Fred 20 ang tumpok. Oh, may ari man diri action Fred ang punaw. Si punaw hindi gid madula tagpila. Tag 100 subong amon baligya sa punaw. Punaw 100 kasi gusto mo action Fred talaba. Oh, may mga tinumpok na din nga talaba action Fred. Talaba gani ma'am tagpila. Tag 20 ang tumpok, 350. Pero magpili tag 30 ang kilo. 30 kilo. Kung pili na siya. Pili na siya. Oo, pero ang ara na sa baso. Oh. 20 ang amon baligya sang baso, Kada baso. 350. Okay, available. Pero may ari kapag diri may tahong. Oh, ang tahong tagpila ta. Tag 50 magyapon ang kilo. Tag 50 ang kilo. Tanan ni ma'am, halin ni siya sa Sa Ibi Magalona. Ibi Magalona tanan, no? Ibi Magalona in Action Fred nga mga pakinason, no? Ang mga available sa subong nga aga. Ang limit Action Fred kagina nakitan taman. Ang presyo galing isang limit pero kampiyon dagko ni nga limit Action Fred tag 300 ang kilo sang limit, no? Diri sa area sang Burgos Public Market. Kampiyon Action Fred ay kagina pagsulod naton mga alas 4 gis pagsulod naton di damo na siling ko ba mas mayo gid kay temprano pa apre na bukas para sa ato sini nga mga kauturan luyag magpamalakron gid pa man ko taman ang presidente sang Burgos Public Market si Sir Ruben Casipi niya previously wala to miscommunication kay alas 4 dapat abri na galing kay ti subong niya alas 4 abri na gid unlike sang Lunes nga alas 6. So mo nga sitwasyon kag presyo subong sang mga isda diri sa Burgos Public Market. Ini ginadulong sa inyo sang CL Pito Pito. May 26 milligrams nga vitamin C nagapapaskog sang immune system and of course nagapanawaga no nga likawan ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL Pito Pito mabakal sa butika o kung parmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL Pito Pito, laking panalo. With aksyon nanikiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Ang ginapulupagita sa ginawa ko subong inabalang laswang ako kumplito gid. Ang mga utal mo may tugabang ka, may takway ka, may okra ka, may kalabasa ka, may talong ka, pagkatapos may ara kaliso balunggay, ugbos kalabasa, baklan mo nylon shell bla, para nanam ang sabor sang laswa mo. Pagkatapos kung ang aloy priskabe, prituhon mo, daw manok ang saborya, porteno, daw kanamit ipamahaw. Parisan mo jutay bla. Bisaya ang ginamos nga may pusta mo sa kalamunding, kagutitot duwag bilog, baho, katrag na klaway mo. Namit na ipamahawa. Tapos ang gaserve mo, bago lang tapos paligo, bla. Gasort silipot, guwapusod, ha? Pertik namit. Daw maganahan ka sang pamahaw mo, karon nga kaagkahon. O kamusta mo da? Nakapakonsulta na, libre nga konsultasyon, libre nga medical check-up dira sa Life Extension Clinic. Kadto ka muna alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Kay sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Hindi ka mo magkalipat, bakal ka mo sang ila produkto.
Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamabatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang lingon, maayo klase na. Maayo gid ini sa karon nga panahon nga kadelikado. Bangod ang aton kasumpong hindi kitaon, gaaway kita sa hindi makita nga kagaw. So anong aton sini? Dipinsa. Of course, sa dipinsa, maayong panglawason, mabakod nga immune system. Amo ina nga ginapangabay kamo, bakal kamo sang Life Extension Vitamin D3. Kay bisan sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran, parating maghugas ng kamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Porte ang pamiripi. Porte ang pagnigar ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar kahapon nga adlaw. Sila niya wala sang pundo sang gobyerno nga ginagamit ago di promote ang federalismo diri sa pungsod Pilipinas. Purting panagang
ni Andanar pagkatapos sang ginbombardiyo siya sang pila ka mga kritisismo bangod siniblang nagalagaw signature campaign nga ginaligar amo ya ang ginaduso sang gobyerno nga suportahon ang aton pagkambyo sa aton paggobyerno sa likod nga may ara kita number 1 nga kaamay ang COVID-19 pandemic ka. Ti ginaaragkada sa pila ka mga mamalida porte ang pamiripin ni Andanar nya wala gid sang kun ano man nga pundo sang gobyerno ang ginagamit agod nga arangkadahon kag iduso ang charter change nya wala ya ang mga budget sa nagligad to ya wala gingamit ini sang gobyerno may kangtanan na sa ginaduso nga charter change o konfederalismo kay purting arangkada isa sa nag-arangkada si Binay bla ning si Senador Nancy Binay nya anong ginahimo nyo da ang pundo o ginagamit nyo sa pagagaduso sang charter change dapat ang tanan nga pundo buo nyo daw sa number 1 naton nga kaway subong ang COVID-19 sila ni Andanar wala ya pundo gaging gamit ang tanan-tanan ginahimo sa gobyerno kag ang tanan subong nga pundo dira gid ginadiretso sa aton problema sa COVID-19. Nya wala na kamaturan ang mga report nga subong gakampanya signature campaign kang ginagastuhan gikan sa pondo sang gobyerno. Dapat gid isa lang subong ang aton kaaway. Hindi kita anay magagad uskay balukay sang budget sang pungsod ang tanan-tanan nga mga marimedyo, realignment kag tanan nga mga bulig pinansyal ipusdak naton sa aton kaaway dapat tapnaon ang COVID-19 agud makabalik man kita sa normal nga pagpangabuhi ti sige siling nga giban niya ti daw normal naman wala ya sa matabo nga normal sa bilog nga kalibutan kon wala pa sang baksin o kon bulong nga ma-discoveryhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12 na dugang nga balita kag mga isyu pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. O, kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee. Sakto gini, las 5:18. Nga Dr. Alfred's Green Coffee ang aton ginarekomendar. Bangod, ini siya pwede kay lula, lolo, ginikana na to nanay, itatay, kag sa kabataan. Pwede sa kabataan kay nan acidic kag nan addictive ini nga kape. Namin isa sa kabataan kay gapagsik ang kabataan bla. Daw wala nagapaluya, daw gaabri ang memorya, mapagsik perme. Amo ni siya ang igo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ining Dr. Alfred's kitnunan giniya sa mga scientifico dito sa Amerika, kag dito lang nadiskubrihan na kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa inya natural antioxidant. Puwerte pa, loaded pa, sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung batilong aton colon, malayo kita sa masakit. Kung di ka kaitsar, 3 kadlaw ba, hilo ni naabyan sa sulod sang imot yan, pagwaang higo. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang. Mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal.
sa tanan nga sanga, sag Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Ba, sa sininga simana, halin 23, 24, 25, pista opisyal naman na. Ba, wala naman opisina ang gobyerno. Nga kay sa Lunes, pitsa 25, regular holiday na. Kaya nagadumdum kita sa aton mga kauturan nga Muslim. Ramadan ina siya. Ambot silingon sining Ramadan ang ginapatigayon sang Muslim pagkatapos bala sang bulan sang pagpuasa o kung fasting nila. So may Ramadan sila, ginarespeto ina sang gobyerno ang aton mga utod nga mga Muslim. Ay ang mga Muslim na ton nga kauturan isa inisla sang pinaka-reliyoso. Nga ang ilaya fasting sa kabulan mo. Ang aton niya gani Semana Santa do sa laksmana. Ang mga Muslim isa kabulan ang ila sini pagpuasa. Amo na nga kon sa pagtuo porti ini ang mga Muslim. Saludo kita sa ila sini nga pagpuasa ya isa kabulan. Pero sa gihapon, nagapahanumdom ang gobyerno sa aton mga kauturan nga mga Muslim na subong ara kita sa makatalagam nga panahon ti kinanglan magsunod lang sa pila ka mga pulisa sang aton gobyerno, no? Kay mantiga telefon na sila. Ang iban ganiya sa ibang nga lugar ya milyon na sila mo nga nagatipon sa tion sang Ramadan. Galing subong bangod inigo kita sang COVID-19, may mga social distancing, so gapangabay ang gobyerno, sunod lang kita, no? Amo man nang natabo bala sa mga sikta naton, sa mga kasimbahanan nga ang una nga ginpahanumdom pulo lang gani mo. Gapangabay ang simbahan niya bisan 50% na lang ang tugutan nga makakadto sa simbahan. So, sa pitsa 23, 24, 25, tatlo kaadlaw naman nga bakasyon sang aton sini mga empleyado. Bangod gindeklarar naman sang Malacañang ang Mayo 25 nga regular holiday sa bug-os nga Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Ibalik na ton ang dugang nga mga balita kag mga isyo pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita mga operator sa jeep di pasahero bala, mahimo lamang makapatuman sa bag-o nga taripa o kon mag-comply na sila pagi sa pagkuha sang special permit sa LTFRB. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Payong action friend, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Transportation, nga makuha lamang sa mga operators kag drivers ang bag-o nga taripa. Sa tion action friend nga mag-comply sila sa pagkuha sang special permit sa LTFRB Region 6. Kahapon nga daw nagpatigayon sang consultative meeting si Councilor Ramos sa mga operators kag drivers. Kag dito action friend na ibaluan nga pwede sila maka-apply sa pagkuha sang special permit pagi sa online kag ini ang libre. Kung madumduman action friend, una nga nagpabutyag ang pila ka mga transportation groups diri sa Bacolod City sang kahangawa nga posible dakpon sila sang LTO. Sa tion nga wala sila sang may mapresentar nga special permit nga isa sa mga requirement nga ginset sang LTFRB sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Suno kay Ramos, sa bago nga fare matrix action friend, 9.50 pesos action friend ang pagabayaran sa isa ka pasahero sa una nga 4 ka kilometro kag 1.50 pesos sa succeeding kilometers. Ang fare matrix nila is 9 pesos for the first 4 kilometers kag 150 for the next succeeding kilometer. Kinakita mo lang 50% lang ang pwede nga masakay nila. Paano siya mag-take effect kung wala tarifa? Oo, wala tarifa. Kag ang tarifa maabot lang kung mag-add siya special permit i-attach ang tarifa. Dabatian si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo. Bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Akon man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Start your day right mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ining pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag grashi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Ikaw ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Pasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na, dire kita, Barangay Kagawado, nakaluwa sa tuyo nga pagbuno saya sa siyudad sang Kabankalan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend, may lang nakaluwas ini sa kamatayon ng isa ka barangay Kagawad dira sa may Barangay 2, siyudad sang Kabankalan, matapos ini siyang bunon. Ang biktima diri amo si Ariel Yating, Kagawad, 55 anyos, kagang ginatudlo diri nga suspitsado ginkilala naman sa kay Zaldi Artisano, 40 anyos, tagapuyo sa muman nga barangay Aksyon na Fred. Sa pagpangusisa sa Kabankalan City PNP, ining si Kagawad nga si Yating Aksyon Fred, ginpasumo niya ining si Artisano matapos makabaton sa information nga ini siya ang pagpatsyon kung makitaan. So kung magagin unahan niya na daan yung ginpasumon sa barangay hall. Pagkakita sang ining suspect sa Kagawad, binuno niya ini mismo dira Aksyon Fred o galing di boy nasman nga may ni magligid-ligid ka magka pulo panago si Kwan, si Kagawad, way siya maigo kaya natambagan ini gilayon man nagpalagyo ining suspitsado. Ginausisa pa sa Aksyon Fred kung anogid ang pinakamotibo sinasambit iya nga pagpamuno. Ining balita, ini Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na.
mga blatter entry pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Damo ka pamangkot niya ang small town latire kag casino sa Numabre. Hindi ina siya pwede makaabre pa bangod sang ginatawag naton social distancing kag ang mga ginagamit da ining mga makina nga ara da sa sulod hindi pwede man gabulos-bulos na pungko ang mga humalampang hindi na pwede tuslok kada tuslok pagkatapos saylo kaspiak sayluan man sa iban na kag magtuslok man ambot silingon delikado kayo labi na subong sining COVID-19 so mientras tanto nga ara kita sa idalom sa paghalong bangod sining coronavirus, hindi guro mag-abri ang kasino Ka mga small town latiribla ng gapataya nga mga koridor, kadto ka balay-balay na pataya ka, tumangay ka mo. Hindi pwede na, no? Damo ang nagapulo pamangkot, siguro daw gakatol na bala. Ang kamot nga magpanahor, magampang sa kasino, bisan madyong gani, kumalakpan ka dakop, so, ulatan nyo anay. Kooperar ka mo anay, kay kon madula ini, kag makakita kita bulong sa COVID-19, base pa ba lang ang inyo kinaandan nga mga gawi, mabalik naman sa normal. Pero,
hindi pa subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Pilanay ka mga blatter entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Aber, tukion ta naman ang patrol. May mga pasaway pa. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Jutay Action Fred. Yutay na lang. Galupok nga 45. Nagdiga to yutay to anom lang to mo. Subong nga 45. Yes, Action Fred, 45 tanan ang nagkaladakpan, nakabayular Action Fred sa Executive Order number 35 sa Siyudad ng Bacolod. Sa lalakot ni siya Action Fred, no? Sa lalakot. May nadakpan sa curfew, may nadakpan, wala nagapatuman sa social distancing, kag may nadakpan man, wala gasuksok face mask. Sa lawayon. Sa lawayon. Sa station number 2, 3C ang nakabayular. Diri Action Fred, wala nagpatuman sa social distancing. Butsing ganon, nakabayular sa social distancing, kag wala sang face mask. 3C sa do. Masiling ka nga wala magtuman social distancing, ano? Kutso-kutso? Kutso-kutso Action Fred. Ang ibang diri, may kutso-kutso, may nadakpan ng kutso-kutso na aktuhan man Action Fred, wala pag gasuksok face mask. Alain sila kung gahigot anay pa. Oo, gani man. Sa station number 3, gani Action, sa station number 3, 4 ang nadakpan, tanan, wala face mask. Oh, sa station number 4, 11 sa lalakot, gani siya Action Fred sa curfew. Sa 11 may nadakpan sa curfew, may nadakpan nga wala nagasuksok sang face mask, plus ang uhaw sa inom. May likorban, nadakpan sa likorban. Oh, sa station number 6, 4 ang nagkaladakpan sa duha sa curfew, duha man wala gasuksok face mask. So importante sa aton sining mga kauturan na digid magkalipat kadagwa sa balay dapat suksok sa face mask. Sa station number 10 napulo tanan sa adlaw pa lang Action Fred, 3 ang nadakpan wala nagasuksok sang face mask while 7 ang nagkaladakpan. Ano nga mga barangay sakop na? Ano nga mga nagkaladakpan? Ang mga kaladakpan, ano nga mga purok na, ano nga mga lugar na? Sa Action Fred, Barangay Vista Alegre, Barangay Vista Alegre, sa area sang Mansilingan, kag Subongman, sa area naman sang Alihis, Action Fred. Sige. So, amuning nagkaladakpan sa curfew kagabi, kahapon, along Mansilingan area, 3 gid ang nasikop nila, kay wala nagasuksok sang face mask. Sa station number 8, buo 3 lang ang nagkaladakpan. Station number 9, 0. So far, Action Fred, amuni ang nagkaladakpan, again nagalupok nga numero 45 ang nagkaladakpan, nakabaylar sa Executive Order number 35 sa Siyudad sang Bacolod. Ang report kag balita gikan sa patrol ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, santos, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagawa pa ang hiko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Basta sa patrol, with Aksyon Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. May naglapas sa mga kurpyo kagiban pa. Ang aton mga pila ka krimen damayo, ganubo. Nakabulig man dako Ining General Community Quarantine, kurpyo kagiban pa. Batok sa kriminalidad. 26 mg vitamin C nga CL7. Amo ining gamitan ninyo sa tion nga kinahanglanon sang lawas ang mabakod nga immune system. Kung mabakod ang aton lawas, budlay kita tapikan sang balatian. Bangod kay epektibo sining CL7, madamo ang nag-interesado nga magbaligya. O galing, kinakasubo naton sa pagpalayag nga ginapandaman kamo basi piki na. Labi na gid ining nagapamalay-balay nga nagabaligya sang 7. Ang ginabutang sa mga mineral water, ginabutang sa botilya nga plastic, ginabutang sa botilya nga lipid, halong kita basi piki. Kinanglan nga urigid ang aton mabakal
para makahatagid sang maayong sustansya kag bitamina sa aton lawas. CL7-7. Paano nyo mahibalaan nga hindi siya piki? Natural, kadto ka sa masaligan nga mga balaklan, butika man o kon parmasya. Inaya sigurado, hindi piki kag urigid nga CL7-7. Laking CL7-7, laging panalo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagbalita. Philippine Standard Time, 1 minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko.